The Hiligaynon word matam-is means sweet in English. Matam-is. Matam-is. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. That means the mango I bought is sweet. Matam-is means sweet, paho is like mango, and then bakal is like buy, ginbakal is bought. So, matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. That means the bread that he or she gave is sweet. Matam-is is sweet, tinapay is bread, hatag is like give, and then ginhatag is like gave, past tense, he or she, that's niya, it's gender neutral. So, matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang iya tingog kun siya magkanta. Matam-is ang iya tingog kun siya magkanta. It means his or her singing voice is sweet. So, iya is his or her, gender neutral, tingog is voice, kanta is to sing. Kun siya magkanta, it means if he or she sings. Matam-is ang iya tingog kun siya magkanta. Matam-is ang iya tingog kun siya magkanta. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. That means sweet words bring happiness. Matam-is is sweet. Pulong is like words or something people say, or like good news, or yeah, it's just words. And then lipay is happy. Nagapalipay is happiness. So, ang matam-is nga pulong nagapalipay. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. Matam-is ang paho nga ginbakal ko. Matam-is ang tinapay nga ginhatag niya. Matam-is ang iya tingog kun siya magkanta. Ang matam-is nga pulong nagapalipay. And that is all for the Hiligaynon word matam-is, which means sweet in English. Matam-is. Matam-is.